Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Aksyon na Radio Philippine Standard Time in punto alas 5 sa liwat maayong hapon na naman Bacolod, Bugos nga Pilipinas. Kaga Bugos nga kalibutan inyong palatunturan. Action Reports Afternoon Edition. Inyo ka aksyon na Marlon Hirvaya, mainit kag mapaang-paang ang panahon sa karon. Pizza 17 sa Pebrero tuig 2022. 2/17/2022 ang numero. Ang 11 kaadlaw na lamang ang nabilin, magababay na sa aton ang Pebrero. Kaga magasunod naman ang bulan sang Marso. Dari kita sa countdown kita mga kaaksyon antes ang adlaw sang paghukom. Amaning countdown antes ang adlaw nga balantayan para sa mga kandidato. Kaga-adlaw nga ginahulat bagod basi may lumpat la sa building how. O kung may ara sang mapaipit na lang sa salakyan. Kay man pierde sa eleksyon. Kung isipon naton ang mga inadlaw, sa mga buwas biyernes may 80 na lamang kadlaw. Kaga-eleksyon na. Mayo 9, 2022. 80 kaadlaw, malapit-lapit na lang ini mga kaaksyon. Ang iban gani daw way na sang pulo pa Hawaii. Sila sa nga paglibot-libot kag bulo babay-babay. Pangaluyag kumbensar sa mga botante nga sila ang butuhon sa maabot nga piniliay. Kamusta ang industry nga pagsinalayo? Sa nga adlaw sang Webes. Akabay untang ara ka mo sa maayo kahimtangan. Ara ka mo sa maayo-ayo nga lugar nga ginahamtangan. Nga of course may maayo man nga pinsar. Hindi ta na pagpalawig-lawigon ato sa nga intro kay may mga balita magkasusubong nagabaling aso eh. Magluwas nga nagabaling aso ang mga balita nagabaga-baga kag nagaaso-aso pa. Gani, let's go! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Let's go tara ang mga nagabaga nga mga balita. Una kita sa balita lokal. 3 ka mga balita ang nagabutsog kag nagapangibabaw. Sa lokal subong adlaw. Patay nga mag-amay. Kinagamo sa rally kontra sa pag-operar sang isa ka planta. Kag ang report nga may pila sa di ka mga tinuga nga nadakpan. Ang nga nag-usar sang peke nga dokumento. Agot sa ginapatuman nga health, safety o travel protocols. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ang una sa lista, amo ang krimen nga pagpatay sa mag-amay. Ini matapos nga tirohon kagabi asang mga nagkapakilala nga Red Fighters sa idalom sa Leonardo Panaligan Command New People's Army. Ang lugar sa mga kaaksyon, Barangay Malansa, Banwasang, Valle Hermoso, Negros Oriental. Amaning nga probinsya nga nagatapik lang sa ato sa nga probinsya man diri sa Negros Occidental. Ay nasa nga udto ang spokesperson sa LCP-NPA. Ang nagpalayag nga ang Central Negros Front Red Fighters o kung ginatawag nga pulang hangaway. Ang nag-raid sa balay sang ginapatihan nga Intel Asset sang militar ang alan po ng barangay PB Beatriz Pirater. Ang resulta sang saling insidente, patay ang mag-amay, Lucio Pirater, 60 anyos. Ang bata sa si Tony Pirater,
35 anyos matapos ganun report ang nagbato sa NPA. Amang na-recover 4 ka mga pusil. Kining 4 shotgun, kalibre 45 ka pistola, may 38 kalibre nga revolver, kag 357 caliber pistol. Si PB Perater, ginpandaman man sang grupo, nga dapat unta to na ang pagpabahog, kag pag-red tag sa iban pa nga mga sibilyan bilang mga NPA. Kagauntaton man ang pagpagig-angot sa militar. Aksyon Radyo. Masubo-subo naman nga balita. Bangod ti kabuhit na naman sang Filipino ang nadula. Resulta ini sang away sang parehuman nga Filipino. Ang ato sa gobyerno daw way na sa nandumdumano nga iban pa nga mga pamaagi kung paano mahatagan sang kasolbaran ang problema kag sistema subong sa aton nga nasyon. Ang mga nagakandidato subong sa pagka-presidente ho, pati kag lantawan nyo bla, daway man gani sang klarong plano mo kag plataporma kung paano ini mahatagan sang solusyon. Damo-damo na sa mga pangulo kung presidente naglalagi nagululuyat sang pang-gobyerno sa Pilipinas. Pero waagin sang may nakasolbar sa nga problema ni. Ang mabatian tada permi, among pagtap na sa korupsyon, among ang ginawakal nila permi. Kung kaisa kag sama-sami gani mo, ginakapital pa ya kung kaisa ang mga pigado. Sa ila sa rin kampanya, natuwan nyo ba lang ila sa rin ginahambal na, natuwan nyo ba lang ang napagkit na sulat sa ila sa mga campaign posters o kon campaign na materials. Mayroon nagahambal nga akig sa kurakot. Pero igo murahon drama sa nagalin sa pagpangurakot. Amaning tuman ka si Kwawi nga sistema sang panggobyerno naton subong dari sa pungsod sang Pilipinas. Kining hitabo ni nga pagpatay sa mag-amay dito sa Negros Oriental, dugang na naman ng hangkat sa ato sa mga otoridad. Ang pulis ka man akong militar, hangkat nila kung paano mapangitaan sa pamaagi para ang problema mapungkuan kag maistoryahan. Last dugang pagida ni mga kaaksyon sa pagpaalerto sang ato sa mga otoridad kag pagpahalong sa ila. Kahit kung maduduman nyo, nagligad nga Domingo, Pebrero 13, o isa ka adlaw antes ang adlaw sang pagpalangga o kon Valentine's Day niho. Isa man kalalaki to, dumduman nyo to, ang sinulod sa gindalaganan kagin panaguan niya nga balay. Sa Poroksay Sitio Nursery Barangay Biao, Binalbagan, at tiniro patay. Makaligad ang pila ka minutos, siyempre krimen, taugan pulis, ang patrol sa Binalbagan PNP, sakay ang 7 ka mga kapulisan, nagresponder sa sering insidente ni Puruti pag-abot nila sa highway sa Purok Candelados. Pinalokpan sang improvised explosive device. Ang natuwang mga ka-aksyon nga roadside bombing kag pinarakan sa lutang. Duwato ka pulis ang pilason, may ara sang isa pa ka sibilyan ang nadalahig. Ang nag-ako sa ring responsibilidad sa pagluthang sa duwa ka mga kapulisan. Tagi sa ginpagwa nga palayakon statement sa gihapon, amo ang New People's Army, Mount Cancermon Command. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ikaduha nga balita nga nagaindakal. Pila ka mga pamuluyo sa nga barangay dito sa may Purisima, Manaplan, Negros Occidental, Norte Gabayan sa ato sa probinsya. 4 na kaadlaw nga nagahublag protesta ako nagarali ho. Ako disinggitan ako ipanawagan nga untato na ang operasyon sa Victoria's Milling Company o kon VMC distillery plant sa mga lugar. Ang reklamo bagod sa hindi magwanta nga baho. Sa mga adlaw mga kaaksyon, gin-report may ara sang kinagamo kag may ara sang pinangdakop diri ato sa mga otoridad. Ang report nagasaling nga may 4 ka nga nag-arali ang gin-dakop gindala sa police station. Ay man na ginaligar nga nagbato sila sa pulis.
Plus nagpamuyayaw pa sila. Natabo sa mga isa ka truck, plano kung tani magsulod sa planta, ginpunggan. Ang isa pa diri nila kapanawagan, yatag na sila ang duta, bangod sila ang dapat manag-iya siri, kaya sila ang mga agrarian reform beneficiaries. Singgitan man nila din si Mayor Manuel Escalante, kag ang barangay kapitan nga si Crescenciano Sumbero, dapat tamdo ng ilang sa nga reklamo. Ini mga kakson, delikada na rin nga problema ang kagreklamo ni mo. May gapon ni matuldukan. Ining lugar ni, makapila naman kita kabeses nga magkanto ni, no? Ang balita, mo man ni, no? Ining ginareklamo sa mga residente, hasta sa mga kakson nga nagyan na kita sa COVID-19, wagid gapon sa katapusan ni. Nga isyo kag problema mo na gani hambalta, delikada na nga problema kag reklamo ni. Kung ang VMC pahambalon, way sila sang anuman nga kasuguan nga ginlubag ni. Kambal nila gina-address Manila kuno ang mga environmental concerns. Niyaraman sila sang anti-pollution measures nga ginahimo. Pero kung ang mga tao naman sa lugar, nagahambal naman mga kaaksyon nga damo sang violations nga na-committer ang VMC. Sinong patihan tadi man? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Si away legal nga plastada ni. Nga problema, dapat nagid nga mahambalan sa mayo ni. Para malabot na ginatawag nga win-win solusyon. Ay kung nagbalik-balik lang ang nga senaryo, kasi sa ulihi maglabot sa punto nga mayara sang dug-anay bla. Ini nakpanay pala ni ho. Sa ulihi base kung maglapuyot ang ginagamo kag lalisay, base kung sa ulihi may dug-anay, hindi taluyag matabo na. Dapat na ang kung ginatawag nga win-win solusyon. Wala sa mahalitan. Wala sang dapat nga madihado ni. Magsaling kita VMC Distillery Plant. Hindi man basta-basta nga sahi sang proyekto ni. Kaya kung maduduban ta nagligad nga tuig mga kaakson, ang VMC nagsiling nga nag-invest sila asang 200 milyones ka pesos para sa pagpasanyog, para sa improvement sa saling planta ni. Kaya para may ara sa ginatawag nga environmentally compliant. Di ba naon ta dugay-dugay kung ano bala ang matutuod nga sitwasyon sa lugar. Ang mga nagkalahanabo sa sulod sang 4 ka adlaw nga protesta nila mga kaaksyon on special assignment. Mismo dito sa may Purisima Banwa sa Manapla, Aksyon Jan Diaz dugay-dugay aton bantayan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ika-3 nga balita nga naga-aso-aso. Sa mga tao nga mahilig sa peke. Mandari sa Pilipinas, magluwas nga may mga tao nga peke ang batasan. May peke ang itsura. Di ba? Peke ang itsura sa iba na kay nagpahitad sa una. Kadabo gid daw. Ara sa mga artista. Ati galing kay ti ilaman na mo. Parang at least may kapital mas lay. Damo na, no? Liwat sa ila sa nga itsura. Tawag tanay peke ila itsura eh. Pero may araman na hiligid mag-usar sang peke nga dokumento. Amon isang pahapos porsyon. Pero kung manakpan gani, gawawaw, galodlohod, kagapilis kuon. Dari sa Bacolod mga kaakso na balita, ang EOC Akon Emergency Operation Center. Ang report is nakadakop sila. Nakamutik sila nga may ara sang pilato anom ka mga travelers, inbound travelers, nagsulod rin sa baysunan sa Bacolod. Naging presentar mo sila nga vaccination cards. Maniportante ni mga kakso ng vaccination cards sa pamatuod nga ikaw na bakunahan na kontra COVID-19.
ang ginpakita nila gali iya nga vaccination cards. Lahog-lahog. Hindi tutuod. Hinimo-himo lang sa lipot mga kaaksyon. Peke! Peke. Anong wasahi isang utok man? Kag pinsar sa mga tao man? May pinsar man isla. Pero ang problema mga kaakson kay hindi balo magamit sa insakto. Ang ila sa nga pinsar nalaktan sa sindikato. Man peke, sindikato ginaya nga grupo naga-obras ni. Ano ba ang tawag sa ni sila? Kundi sindikato. Kaya narakpan ka mo, ang duwa nyo, imbes nga makaabot ka magkuntani, sa lugar nga inyo sa rikantuan, sa lugar nga inyo sa nga bisitahan, o kontrabahuan, o kontiniran kag lagaw-lagawan, ang diretsyon nyo sa sildagan kong presuhanan. Kag tanyong siko nyo sa inulsolda, anom ho, kung sa buhanay gurong anom ni slingya, aribla preho. Aribla mariho. May ginabaligya to ho, vaccination cards ho. Barato lang. Bakal ta para hindi ta maghalak pa mudlay pa. Nga magpabakuna. Sigurado gid nga ining anom ni unvaccinated ni. Or why ni makapabakuna kontra COVID-19 kamanti. Kung nakapabakuna sila dapat may card sila nga authentic eh. Kaya managani nga nangita sila guro sa peke nga vaccination cards. Kuway sila kbalo nga grabe kahugot kag ka-estrikto. Sa pagbantay sa ato sa mga otoridad bisan din ka lang nga bahin sa Pilipinas. Di man mahimo nga way ni sila kabalo kag nakabati sa mga balita. Kaya raho. Muna, kagtang siko nyo sa kinulsol. Ang gobyerno naton daw guba na lang nga plaka nga nagasulit-sulit. Balik-balik sang pandam. Nga hindi gid mag-usar sang peke nga dokumento. Labi na ining COVID-19 vaccination cards gani. Ang permi mapatian tara makakson nga nagapandam nagapagwa sang abiso ng Philippine National Police. Ang DILG nakapila ka beses na ina sila nga nagpandam. Pero may ara gid ya nga bisan nakabalo na, nakabati na, nakabasa. O kung base, kung iban ginsugiran man gani nga, hindi gid ha, kami pandam ato sa gobyerno. Ay ara gyapon na, nangibabaw gyapon ang ila sa din ka pagka Bertoldo. Ara gyapon ang pagpinadayaw nila. Parang PNP nagsiling nga ang falsification sa vaccination cards ay isa na kapagsupak sa kasuguan, ginlubag mo ng layin naton res Pilipinas. Sa idalom sang Akta Republika 11332, amo na sang ginatawag nga mandatory reporting of notifiable disease law. De kasuguan. Di man pwede nga di ka mo kansindi na. Ayaw kung may ka mo kaagi-grade 1 kay. Galing kay ginpalibutan sa sindikato gidya nga pinsar inyo sa ding autok. Klaro ka na butang sa ding kasuguan nga ni. Nga ang sino man nga tawo nga mapamatud-an nga nagpeke, nagtamper sang vaccination card, intuto tani parang makadugang kita pandam sa iban padag nga base kung nagapanumdom mga maggamit sa peke man. Ang mapamatud-an mga kakson, pabayaron ka mo na, multahan ka mo, may penalty ina. Kamay mo lang 20, tub-tub 50 mil ka pesos. What? Kag pwede pa mapreso sang isa tub-tub. Anom ka bulan. Hindi basta-basta nga makalusot ini nga modos. Kay subong damo gihapon sa mga lugar diri sa pungsod Pilipinas istrikto nga nag-implementar sang no vaccination no entry policy sa mga establishmento, sa mga entry points o kung pati gani sa mga ginapatigaan nga checkpoints. Permi ba nga checkpoints subong ato sa mga otoridad kay man ara sang may ara kita kubalik ganban gyapon. Kung kaisa kalabutan mga kaaksyon da gina-check ang vaccination card. Magdala ka ba na, magpresentar ka ba sa peke ang botsinyo. Sa
Sa mga nagaplano pa nga mag-usar sa peke, kag sa mga nagapaastig-astig pa na nan. Sige, hano na, man may ara naghambal sa kagulingon niya mo. Ha? Subong gani, guro may ara na sang naghambal nga. Ako pa ya. Damo kuya kilala sa gobyerno. Damo kuya kapit ng mga poderoso nga tao. Hindi yan, guro sila day. Magaling kang kupal ka. Muna sila maayaw magpangita balasang paluso sa papaagi para lang nga makapameke. Sige be, imuan nyo be para at least matestingan ta kung ano pagid ka hugot ang pagbantay sa ato sa gobyerno. Ang PNP nagapasiguro nga silang mayara sang access sa electronic verification system nan para ma-check, para mausisa kag mabalaan kung ang tao na bakunahan na kontra COVID-19. Paagi ini magka-aksyon sa database sa mga LGUs o kung sa health department. Ay sa pagkunta ni katutukan sa gobyerno ta mga otoridad ta. Among mga tao nga nagahimo sang peke ang dokumento o kung vaccination cards kay manti way man isang magamit nga peke kung ay sa nagahimo sini. Dapat pag-ubuson sa narakop ni para makasuhan ni kag kung mapamatod-an bla. Di daw kasakit man o galing ka manti. Kundi mo ni pagpaagyan sang mapulupintas gawang penalidad siguro basi kung mabalik-balik lang ang gawin lang ni. Kung madakpan kag kung mapamatod-an man lang namo gid sila nagapameke mga kaakson way padalabot na nagapameke sang kwarta ha. Subong dari sa Pilipinas sa matamat nga nagauso naman ni kamanti nagapasunod ng eleksyon. Di na ginastoryahan to subong peke niya nga vaccination cards. Di kung mapamatod-an man lang pero mga papel na ginagamit nila bla sa pagmanufacture bla. Ha? Kumusa nyo kagay paubos kaon sila. Ang mga gamit equipments da na ginausar nila sa paghahimo sa nga peke na akwatan nyo bla ilampos tingkoy nila para magkalampawan na mga tampuhaw nga sahi sa tanugas kalibutan ho. Ang tamaran mangita sang legal nga transaksyon kag legal nga trabaho. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa bahin sa nga balita nasyonal o ari atensyon sa mga nagakatak-an na sang suksok sang face mask kag atensyon man sa mga naganegosyo sang face mask. Kanya negosyo face mask okay ni legal niya no? Pero pagpameke sang vaccination cards legal gan illegal gan yan oy. Ang balita angot sa pagsuksok sang face mask mga kaaksyon sang mga tao nga ari diri sa pungsod sang Pilipinas. Nagapabilin nga mandatory hasta nga ang COVID-19 pandemic ang dalayo nga madula. Amo siling ni National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. subong Thursday. Hindi ni maayo sa aton palabatinan pero wala tayong magawa no? Sa mga Tagalog pa. Manang siling ni Galvez. Si Galvez tayo manin nagaserbing vaccine czar sa pungsod sa Pilipinas. Ambal ni Galvez way pa subong sa anuman nga diskusyon angot sa pagdula sang face mask policy. Agpiho sila ni Galvez. Ining face mask policy amo ning ulihing pulisa nga kakason diri sa Pilipinas. Mao matabo sila makakson ti sige gyapon ang kumparahanay sang face mask sa mga negosyante tadi, no? Sige gihapon ang antos sa mga perme na allergies face mask. Mga maniplastada na ulihin naman ang ato sila nga nasyon. Manda mo na sa mga lugar doon sa kalibutan nga way na ginapasok sa face mask sila sa mga residente ito mo. Kalabaran nga mga European nations. European nations so nag-umpisa na patuba na to sila sa paghalog sang coronavirus measures. Kay taas to ila sa nga vaccination rates. Ang Denmark, kabalok mo, naman ang nagpangunag sa mga European countries. Nga nagbalik to sa normal ang pagpangamuhi dito sa Denmark ho.
ginkakas na tanan-tanan nga mga virus restrictions. Umpisa nagligad nga Pebrero 1, baw na ko nami, no? Sana all. Hindi na to ya critical threat sa ila sa nga sosyudad ang COVID-19 nga virus. Ano pagid baw dito sa sa British sa UK ang British government laom sila nga matuldukan ang ila sa nga mga nabilin nga mga COVID-19 restrictions, mga self-isolation pagtapos sa mga bulan sa nga Pebrero mga kaakson. Sa Austria amo man, no? Pila sa ka mga pagsulundan to ginkakas naman. Ang gobyerno nila to nag-untat na sa pag-require sang face mask sa primary schools sa nagligad nga Feb 14. Ang Czech Republic nag-decide naman nga kakason man ang kalabanan nga mga measures nila as of March 1 sa balabuton nga Marso 1 galing kay ang mandatory mask nga pagsuksok ara gyapon dito sa may Czech Republic perti malaputan gina mga kaakson sa ulihi inang pagdula sang pagsuksok sang face mask. Sa Canada, US, ang state sang New York gindula naman to ang pagsuksok sang ang mask wearing requirements. Dula naman indoors. Galing may pinili nga mga lugar. Mandatory gyapon to pagsuksok sa mga hospital, bus, kag bulutuan. Idamo na sa listahan nga nagkuha ko di. Kaya itong responsod sang Pilipinas, sambal ni Galvez, samtang may COVID-19, sige-sige ta ang pagsoksok sang face mask. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:26, Action Radio Philippine Standard Time. Sige lang kay sa ato sa nga pagbalik, ibubuta lang na action na Henry. Ang ato sa nga first batch sa mga commercials ta. Kaya sa ato sa nga pagbalik, himaloon tara ang sitwasyon dito sa may Banwa sa Manapla. Ay ang ato sa nga patrol pa kay Action Jan Diaz, ato subong sa may barangay Purisiba. Agad to'y manoon to ang kahimtangan sa dong apat ka mga gin-aristar sa kapulisan. Angot na rin sa ginpatayan nga hoblag protesta sa gwa sang Victoria's Milling Company Distillery Plant. Yan ang abahin dala sa aton sa kaluan sang D3 Bayo. Ang pinakabag-o, garantisado ka epektibo nga The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum. Programa sang Okay, sa ato sa ring live stream, acknowledge taning ka monitor sa ato sa ring live stream. Si Alex Fuentes, thank you, salamat gid. Okay, Alex Fuentes. Si Rufi Libran, good afternoon, Aksumarlon, monitor ko din, salamat gid. Si Daisy Santoyo Lisao, good PM, kapapatig kami sa mga inyo perme. Salamat gid. Si Melvin Peñafiel Raman, Daisy Santoyo Lisao, kay hindi kamo hambog, wala gina-survey ang kaugalingon nga istasyon kag ipadayaw nga number 1 kuno. Ang survey na kapon kinmuno ko na. Ilang ang tao manggahambal nga number 1 ko na sa radyo mo. James Kevin Sugdon. Alright. Salamat kid. Bayang hapon nagsumarlon. Hinubaya. Monitor lang kami din sa Hacienda Jovel Llanos. Salamat kid. Okay. Siya Christine Minyez Villalobos. Okay. Shane Anthony mayang hapon nagsumarlon. Watching live. New Jersey. Patamiyaw lang ko na. Family Lipanya. Martin Ariling, araman si Diana Rose og Okvania Lumactao. May nga po na sa taran-taran nga family Lumactao. Inday Humalumina, araman si Bibi Gregorio Yolo, may hapon. Inday Grace, Sierra Amanti Mosquera, watching, listening sa may barangay Tangob. Okay.
Amanti family, sa Alisbo family man na, dara sa may Barangay Tangob. Thank you, thank you. Standby kay pagbalik ta, manapla nga balita ta. Alas 5:29. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon ag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Pongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Presyar na tayo! Presyar na! Action Reports Afternoon Edition. Sa nga panghin, magaliton kita rin sa ato sa nga palabatinan sa Northern Negros. No? Partikular sa may barangay Purisima, Banwasang manapla ng dugay na nga problema o isyo. Sa nga ginpatukod dira nga VMC Distillery Plant. Action Radio. Action dyan, gikan sa manapla. Action dyan, kamusta na subong? May nga Action Mar, may nga sa tutanan nga mga ka-action. Actually, patrol, diri kita nakatutok sa Resang Banwasang Manapla, kay padulungan ginaton personal, ining nagluntad nga ginamo sa
sa tunga sa mga residente nga nagapatigayon sang picket protesta o panublag protesta kag sa mga kapulisan sang Manapla PNP kag kaupod man ang First Mobile Force Battalion sang nga nagresponde Action Mar no diri mismo sa area sinigid lamang nga hapon. Igaana to na background ang aton nga mga ka-aksyon. Actually, kiting area diri kung saan nag-conduct sa picket protesta, diri ni Action Mall sa lagyan pakadto sa isa ka distillery plant sa Victoria's Milling Company sa area sa Barangay Purisima sa Banwa sang Manapla. Ila diri kinadigar nga ining protesta ginatawag nga silent protest o nga wala man nagabarikada sa tuwa sandalan, wala man nagabalabag Action Mar, wala man sa may mga singgitan o kon mabatian abi nga lago kung ginamo nga ginahimo ining mga residente diri pero ara lamang sila sa kilid sandalan nga nagapakita sila presensya nga tulo sa ila ini nagapatimaan nga sila nagapamalabag sa nagapadayon dira nga negosyo sang Victoria's Milling Company kon VMC sa bahin sang Barangay Purisima sa Banwa sang Manapla. Action man natabo sunod diri kay Police Captain Janic Bermudez ang Chief of Police ng Manapla PNP nga actually sobra na tinuig nga ila dira ginahimo ining pagpiket o kon ang pagprotesta bangod na ibaluan sang kapulisan nga ila diri parindugan nga nagapamalabag sila sa ginahimo dira no kon negosyo sang VMC Action Mar. According to kay Bermudez, wala sila sang poder nga punggan ang mga residente bangod kinamatarong ininila as long nga wala sila nagalapas sa pila ka public order. Anong ginatumod ni Bermudez nga public order? Sunod sa Action Mar, dapat ang residente wala nagabalabag sa dalan, wala nila ginapunggan ang paglabay sa mga salakyan, nga ara ginagalabay sa pampubliko nga dalanon, kag wala sila naghihimo sang nanuman nga kinagamo o kung pamaagi Action Mar nga makatuga sang gamo. So, Malderin Bermudez, sa kadugayon na, ginapabayaan nila ining mga residente dira, bangon nga nakitaan Manila ang ginapakigbato nga kausa. O galing sa mga adlaw, nakabaton sila sa isa ka request o konhingyo gikan sa mataas nga pangunuhan sa kagdag dumalahan sa Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO na digtogin palabay sang VMC ang ila diri Action mahingyo nga kadtuan ining lugar dira sa may Barangay Purisima agod nga usisaon kay gibaluon ang rason sa likod kun nga hindi nila pagpasugtan ang paglabay sining nga mga salakyan Action Mar. Ining may duha dira sila kadalagko o heavy equipment nga gintunggan ining mga residente sa rason nga hindi nila gusto nga maglusot o kung maglabay kaya tinagapati sila Action Mar nga hindi na dapat magpadayon pa ining ginaubra dira nila nga pag o kung sa may distillery plant abi Action Mar. So pagkato ginakapulis aligasyon ni Bermudez pag-abot nila sa area upod ang Mobile Force Battalion nga nagresponde hindi man nakabing nga pag-harassment pero pag panaog nila sa salakyan, gulpi ko no, nagpatunga, ining mga nagahublag protesta. Butsa nga doon nagbalabag, abi sa dalan, samtang hinihinay nga nagapanglakaton ang patrol car, Manapla PNP. Pero doon nagsunod lang sila kuno sa duha ka madalag ko masalakyan, nga nag-attempt na makalabay dira mismo sa lugar. Pag-abot nila, ginaligar ni Bermudez nga ginsugata sa kamaresidente, kag madamo na sa mga tinaga nga ginpangmitlang batok sa mga kapulisan. Sunod rin kay Bermudez, ginabato nila tanan dito nga mga ginapangambal, labi ng mga masakit nga mga tinaga nga ginapanghaboy sa ila sa mga residente. O galing, kaysang uli, nagluntad ang mga pisikal nga pag-resist sining mga residente dito. Naglabot na gani ko sa punto nga gintapungol sa pila ka mga residente nga wala nila na-identify ako na ibaluan ang pangalan, gintapungol si Bermudez Action Mar, Igo, diri sa wala niya nga bahin sang Guya. Kag sa nakit-an na sa mga kapulisan nga natapungulan ining si Bermudez samtang nag-eksplikar kag luyag magdialogo sa mga residente digto karakitaan sa matinaho diri sa Manapla PNP nang panawag pila ka mga kapulisan kag ginpang dakop ini mga nag-resist o kung nagabato sa kapulisan Action Marlon. Amo na ang aligasyon diri ni Bermudez rason kun nga imo nagluntad ang kinagamong kaina. Aligasyon pa diri ni Bermudez matapos nga nagkipakita sa pwersa ng kapulisan nga pangdakpon ini mga nag-resist o kung nagabato pisikal diri sa tropa sang gobyerno nagdinalagan Action Mar pila ka mga nagapaisog-isog nga mga lideres sa Banwa ako sa Barangay Purisima kag nagtinanago Action Mar
o galing kay nagkarabilin ining mga kabataan, mga karabinan, nga sunod kay Bermudez, wala sang hinalungong. May kaangtanan sa ginapagibato dira nila kay ining mga residente nga ini may mo gin pang bayaran o kung gin pang hingyo gilamang nga magtipon dira para magdamo-damo ko ng tabon ang puwersa no sang mga nagapiket o nagaprotesta action mar sunod kay Bermudez. Una-una to, no, pabati ining aton nga interview kay Police Captain Jenic Bermudez, ang hepe sang Manapla PNP sa nga mga legasyon action mar. May case kayo lang, may problema dito sa polisya. Anong ginarespondiran sa isang polis? O bali, kon na sa amon, kay ginkuanan namon nga i-clear ang dalan. May order sa amon nga i-clear ang dalan, kay may nag-obstruct na kon. Kay ang flow, ang konsang mobility sa mga vehicles dito, istorbo sa mga gatindog kono sa dalan ga-observe. So, kapag kwan namon, titay na masulod ang mga truck ng BMC, so gitake advantage ng mga truck nara kami. So, nagsulod kami. Pag abot namon dito, hindi na agi, pati nanaog kami, ginasaway namon sila na hindi ikaw ng dalan, ang panagit, pamuyayaw na kami, nga kami kuno, pati sa mga kwan, sa kumpanya, nga amunay ko, kung kasakit man na ito kami, kung mga amon na blasi, okay lang para sa amon, pero ang panaya sang gitod, tulod ako mismo, kaya mag-dialog ko tani yung, obstruct sa dalan, dugay na sila ka silent protest di, why naman sila ginelaptan, ay nga, ara sila sa neutral ground, mayara sila ginihog nga truck, duwa ka tanker, why naman ginelaptan, kaya nga, ara sila sa neutral ground, why nila nakuha na ng dalan na okupahan, why wala sila obstruction sa dalan, so wala sila sa akon na pala, wala sila ginabiolate na public order, wala sila. So, pero this time, sa amon atubang mismo balabagan nila ang kalsada na maagi man ang other vehicles, labi ng mga tanggals na, hindi naman guro pwede. So, that's why dialogue ko sila, pero ang pinaka-worst na kung tiklod, may nagbumbag sa sakon, pagtumba ko, ko may nagbumbag sa akon. That's why hindi ka manumbag pag kukuha ng mga to, pag tiklod na natumbok sa likod, sa tubang sang patrol, kaya isang taara ko sa baba, tubang sang patrol mo, medyo gaandar hinayin na yung patrol na makalusot, natulot pa nila ako pag mo na silang nakita sa mga tao ko, amo na to, kipangdakop na kung sino nagtiklod sa akon, amo na si Baka Karo, tapos amo na, ang mga ibang na leader nga nag-isog-isog, payor na nagatipag-dialog ko, nadula, ang ginbili nila, ang mga tigulang, kagkababayan, na kanway naman labot, daw pampadamo lang da. Oo, baligin sugbalan niya ang mga upod niya, pero tulik sila nagdinalagan. Ina sinibirito, nagdalagan na, daw talawan nga nagkwan na. Sila ang nag-leader, karami na sa ilang magambal na pinapaisog nilang ang tao nga ang upod nila. Pero sang ara ng pulis, ara na, nagdalagan sila ni Jukadis, nagdalagan na sila. Pero sir, ang inyong ginobra is, sulong, yung trato sa ila. Dugid-dugay na, last year pala, bisan ano nga himo nila, way kami yung kapamarilabot sila, nakita nyo kami nga gano'n na. At palinggi, pang pailan nila tanan sa ombudsman, pero ako, way nila ako pailan ombudsman na, way kami kahilabot sila, naintindi namon sila, basta as long as sa insakto nga pamagi sila. Pero kagina yan, aktuhan namon, lain na gidya. Pati kami buyayawan, kami idokulo sa hindi na niya. Okay lang na sa kay Balcon na, pero kung physically tiklod ako chief of police, tiklod ako, tapos gikuan pa, may tatlong may nanumbag sa akon, pero hindi ko nagambal ko, hindi ko manumbag, gamo lang ko, kaya ang mata ko, ara sa kwan na daw mabungguan, kay duwa kami mo, ang iban mabungguan mo, pero ako ang kaipit. So, hindi ko nabubalan kung sinong gakwan ko, kagang ginaputiktahan ko, ang akong pusil, kay hindi man, wala man sila garali, gulpe na lang sila, nagpatunga, ang malagi kami. Kaya kung garali sila, simple, mapalapit kami, may kami pusil dapat. Pero at that time, gulpi na, nagkwan sila. Okay. Sir, sa Bongso, gin-arresto nyo akat? Oo, arrested na ang kwan na kay Alabin na, ang mga violente lang. Ang violente lang, ang mga kwan, di pa kwan namin matuligat. So, garesis sila, baba lang mana. Pero ang mga nag-resist physically, kita ko naman niya. Anong case, sir, paano sila? We are working for that para sa kwan, kaya nagkakuan kami sa legal officer naman sa NOCO. So, maybe mga na either resisting arrest or direct assault. Pero may nakuhaan kami sa ila sa mga pointed weapon. So, base ginakuan maramon kung mapasok na sa Comelec gun ban sa Comelec period. So, malabat yan si Police Captain Jenic Bermudez, yan naging tumod, kagin siling nga may mga gin-aresto diri sa Action Mar.
Actually, 4 ni kabilog. Ang isa sa kinaresto nila, man yung nagkaservidor leader sa mga nagapikit na kung nagaputista, nga ginsilala kay Randy Bacaron, 54 anyos, inisaksyon mga residente sa Cane Town Subdivision, Barangay Purisima, dra mismo sa may Banwasang Manapla. Actually, ining si Bacaron, ini sa empleyado sang Victoria's Milling Company o kon VMC Action Mar nga sa ulit drama sa actually in Cane Town na bisa may Manapla, lapit lang ni digto mong kung sa diin Black Action Mar ginpatukod no ining kompanya o kun abi ang ila din nga distillery plant sa bahin sang Banwasang Manapla. Ang ibang nga nadakpan na mosanday Peter Paul Patigas, 27 anyos, nga siya na ginaligar na kuwaan sang gunting. Si Rinaldo Ariola, 51 anyos, ng Hacienda Bigunya, Barangay Purisima, kag ining si Daniel Patigas, nga 30 ang edad, residente sang Sitio Felicidad, Barangay Purisima, Action Mar. So, priso ni silang 4 dra sa may custodial facility sang Manapla PNP, according to Ricky Bermudez, nga tipa sa kanila sang kaso, depende pa nino sa evaluation, kinaga hingo pa sila sa bulig legal, gikan sila legal officer man sa may Negros Occidental Police Provincial Office. Ang madri ni Bermudez, damo pa rin sila magkaradak pa, no, galing kay Iban, na pinalagyo kay na. Siniman nga po, kingkwana to sang pagpayag, isa sa mga Agrarian Reform Beneficiaries o kun ARB, nga isa sa mga nagapatigayon sa ublag protesta action madra mismo sa area sa Barangay Purisima. Kay paraduga nga background sa tumakakson, actually, ining ila problema, wala lagi naman nag-ugat bangod sa pagpatindog dira o kunabi sa negosyo nga distillery plants ng Victoria's Milling Company. Isa man din sila ginawayan naman yung duta action mar nga ginahingyo sa mga ARB o kung Agrarian Reform Beneficiary nga ipanagtag sa mga beneficiaryo na dapat. Kaya according din sa ila, inisalaton nga pagpamangkot, kalakip ini sa Collective Agrarian Reform Program sang gobyerno sa Department of Agrarian Reform o KONDAR nga dapat na panagtag na sa mga beneficiaryo o gali according sa ila mayari din nga lote kung isa dara nga bika portion naging kuha no kag wala gin panagtag gin cancela gi withdraw ang distribution taga muna ang isa sa ginapatindugan si Victoria's Milling Company Action Mar sa ilang distillery plant. So dragin mahimo nagangot ining ila diri nga problema kag ila diri kausa nga ginapanawagan. Pero according to Bermudez, ila pa ni pagatutukan action mark kay para at least nagaansang resolusyon. Sili nga po, kinistig ko na ito makatudig sa area, pero mahimo bangod nga may magiging pang dakop ka ina, ang ibandri nga nag-picket o nag-protesta, temporaryo nga nagarin anay sa lugar. Pero gina-confirm na ito, kaya according to sa iban nga residente, kagato na interview nga si alias Inday, 43 anyos, nga sunod sa iya, mabalik gid sila action mark sa pagpatigayon sang silent protest sa lugar agod nga ilang mapalabot gid no sa VMC. May mga pagpayag sa VMC nga iya digin tawag sa mga masakit man nga tinaga pero ti ila inang aligasyon. Ang pagpayag dire karon action man ni alias Inday, isa sa mga ARB o kon Agrarian Reform Beneficiary sa area sa Barangay Purisima, pamatian sa tumakakson sa pila ka mga News and Public Affairs Program sa Action Radyo Bacolod. Live report gikan diri sa may Banwasang Manapla. Ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasaling sa tutanang maka-aksyon sa ikaman nga bahin sa Pinas, laboton ka sa among darita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa darita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Ang dugang nga detalye sa nga balita maka-aksyon karon sa aksyon na Farming Line ha with aksyon na Brian Morden. Alas 5:53 nga bahin dala sa aton sang The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by... Okay, napadala sa dukan nila sa mga mensahe sa ato sa live stream. Tidig Alohamiento, good afternoon. Inday Blaza, Athia Kimeriman, good BM.
Okay. Si Apeliado Ipundo Jennifer. Mayong hapon Action Mar. Watching ko na rin sa may Saudi Arabia. Thank you. Salamat. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos-laro nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Listen with Axon Dale Salazar. Axon reports after Winisor Karuman Axon na Marlon Hinovaya. Mga ka-Axon sa Kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balit kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa Axon. Sa Bacolod, Axon Radio.